Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7 na mga kaaksyon. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan senaryo sa panahon. We have Aksyon, Gani Republika sa Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Gan, good evening. Maayong gabi, Aksyon, Bryan, kag sa aton mga listeners. Ari lakat sa ato nga tiyempo sini nga gabi, Lunes kita karon Mayo 3, tuig 2021. Naga-impluwensya sa kapungsuran, mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko, umuning easterlies nagaapekto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Ang nakatungdan sa Kabisayan o kondiri sa Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Nagapabilin nga maayo ang aton tiyempo, buong-buong ang kalangitan hasta nga magalumo ng aton kahawaan. May naligwin ini nga pag-ulan halin sa easterlies kag localized thunderstorms. Ari kita sa mainay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa nasidlangan mabatyagan naton sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay. Hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga wala kita gale warning. Pero may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros. Kag alas 3:32 sining alas 3:32 buwas sa hapon ang aton nga taob 1.4 metro ang kadalumon. Ang hunas karon alas 11:03 sining gabi sa takos nga 0.0 metro. Ang kanabawon kag alas 5:56 sining hapon
nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:25 buwas aga. Ari kita 26 hasta 33 degrees Celsius o con 68.8 hasta sa 92.4 degrees Fahrenheit. Aksyon Bray. Aha. Kadto kita sa kay Bulkan Kanlaon. Oo. Sa 24 oras naton nga obserbasyon naka-record kita isa ka volcanic quake kung pagtayog no sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon may kasarangan ni siyang ginbuga nga aso o kung white stem laden plumes nagtimbuok sini siya mga 200 metros halin sa guab kag antes ini siya nagkulap sa direksyon namin nakatunggan o kung northwest. Ang asopre, sulfur dioxide, natakos ini sa 7.5 toneladas sinilang pizza uno, tinalikdan nga Labor Day, no? Ka ground deformation data. Padayon nga ginaobserban sa aton GPS o kung Global Positioning System kag electronic meter dira sa Barangay Kubay. Nga may slight inflation, gamay nga pagubag sa nanubuan kag tunga-tunga nga baga. Sang Bulkan Kanlaon sumugod sang Hunyo 2020. Amo ni mga parameters nga nagatag indikasyon may hydrothermal sa gihapon, tectonic, kag deep-seated nga proseso sang magma nagakatabo dito sa sulok-sulok kan ni Bulkan Kanlaon. Liwat ginapaabiso naton ang DOST Peoples kag sa aton nga kolaborasyon sa Negros Occidental Command. Si Bulkan Kanlaon nara sa alert level 1. Kag ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon aton gina-enforcer. Sa earthquake nadula sa earthquake information di ari-ari. Okay. 24 oras sang aton nga obserbasyon alas 12:36 kag inas sang kagahon. 2.0 ang magnitude no diri sa Sambuanguita. Pero unfelt siya Aksyon Bray, no? Kag ang iyang takos ini deep of focus 7 kilometers. While diri sa Siaton natabo ini alas 4:38 kag naman sang kagahon sa takos nga 2.0 ang magnitude kag may kadalumon siya 24 kilometros ang deep of focus. Amo lang ni ang 24 oras natin nga obserbasyon sa aton earthquake information Aksyon Bray. Matulot tawhay kita tanan, ano? Maya-maya. Oo. Sige, Sir Jan, salamat gid. Okay. Mayang gabi, sir. Mayang gabi. Mayang nga aton sini nga sitwasyon, lakat sang panahon, lakat sang Bulkan Kanlaon kag linog mga kaaksyon diri sa aton. So pasalamat kita, no? Ngayara sa maayong kahimtang ang aton sini nga lugar diri sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas kag Bugos nga kalibutan. Aksyon firing line. Pero mo na nga aton sini pagpahanumdom sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon firing line. Antes kita magratsada mga kaaksyon diri kita anay sa mas pinakaimportante nga bahin man sa aton kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton
sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:09 na. Subong adlaw, Lunes kita, Mayo 3, 2021. Aksyon Firing Line. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube, plus ang aton sa nga Twitter account mga kaksyon. Yari man ang aton sa text hotline, text number sa 0963-7570874. Pangabaylan ko sa aton sa nga mga mensahero dira. Pakibutang sang inyo sa ring opinion, may connection sa aton sa ring issue, and then 2 to 3 liners lang ayo lang ko para mabasahan tagid ang halos tanan. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob Las 9 ang takna sa ring gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalina-gumba nga balita sa aton siring pagpangalagad? Ang 18 anyo sa ginluthang patay sa syudad sang Bago suno sa kapulisan, sang minor de edad pa ini may mga kaso sang pagpangawat kag pagpamahog mga kaaksyon. Motibo padayon pa nga ginatutukan pero isa sa ginatutukan ining iya nga mga kaso sang una nga wala man siya na priso bangod nga may proteksyon ang mga minor de edad bisan ini nagaka-komiter sang kriminalidad. Aksyon Firing Line. Samtang diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, 75 na ka-personnel sa Bacolod City Police Office ang nagpositibo sa COVID-19. Aksyon Firing Line. Magsulod subong sa Bacolod City Police Office, kinahanglan na nga may dalagid nga backtrack ka. No backtrack, wala sang entry mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Pinaproteksyon sa mga kapulisan kag naton man nga mga tawo kay ti para sigurado ining backtrack nga ini for contact tracing gid lamang if in case gid man. Aksyon Firing Line. Dire sa Bacolod mga kaaksyon until this afternoon wala pagyapon makapagwa sang statement. Ang ining pamilya sang konsihal kag asawa sini nga ginigo man ni COVID-19 nga yara subong sa hospital. Aksyon Firing Line. Mismo ang city administrator and pamuno sang EOC hindi magpalayag kay wala sang permiso halin sa mga natungdan. Ti ginakuan ginaton ina ginarespeto gidnaton ina. Aksyon Firing Line. Kadamo sa naghambal public official ini siya hindi magpalayag kung kumustang sitwasyon niya. Ti husto man ina public official man siya matuod inyo ginaiya opinion hindi ginaton malubag ina hulaton ta kung ano ang mangin desisyon sang ila siring grupo dira sa konseho angot siring pagkaigo ni COVID-19 sa isa ka konsehal kag asawa sini. Grabe si COVID-19 no. Tanan-tanan na way pili halalong kita. Aksyon Firing Line. Sini nga adlaw padayon na ang vaccine. Ang vaccination sa aton sini nga mga senior citizen. In fact, ginhimo ini sa isa ka madako nga mall diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Firing Line.
Kag nagalaom iya ang EOC nga sa sini nga bulan sang Mayo, action hands maganubo na gid ang numero ni COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Karon maka-aksyon ariyo kay subong adlaw ang COVID-19 sa Bacolod kag Negros Aragay. Sa Negros Occidental daw kakululbaan kay ang pinakabag-o subong action hands. Mapati ikaw kag sa indi masobra iya sa 244 ang bag-o nga COVID cases didto sa Negros Occidental. Action firing line. Na tabo sa Negros Occidental man nga pagkadaghan na gid man. Kumusta dang contact tracing sang Negros Occidental man? Base may mga diferensya nga ang nga daw hindi na gini mauluuntat ang kadamuon sa matag adlaw nga tanan. 3 ka apor 189 ka local cases mga ka-aksyon o kon local case 52 ka LSI subong nga adlaw. Action firing line. Ang syudad sa Bacolod maayo kay nag 2 digits na lang siya ho. 26 subong nga adlaw mga ka-aksyon, no? Siguro sa mga munisipalidad naton kag mga cities naton sa Negros paki stricto kag baki bakod lang guro sa inyo sini nga contact tracing dira para malocate tani mga utod ta nga nagpositibo ang iban mga asymptomatic. Action firing line. Ang tutukan taman karon nga gabi mga ka-aksyon sa pila na katuig, mga 2 katuig nga nadula sa kahanginan, nadula sa interview, nadula ang ngalan matapos ang ginhingadlan ni Presidente Rodrigo Duterte nga drug lord diri sa Bacolod si Anay Konsihal Kanutan. Kahapon gumawa sa action hands. Nagpatigayon sang press conference sa ila sa nga property didto sa Kampwestuhan. Ano bala ang unod or kaundan sa iya sa nga press conference? Bantayan tani karon kay tutukan tan na hidlaw man ta sa iya. Action firing line. Kumusta na tong pagtag sa iya ni Duterte nga drug lord? Kag may ara sang dako nga kantanan sa illegal nga droga. I-check tani karon kay base may mga clarification na diri mga ka-aksyon ang iba naghambal gumawa siya kay lapit ng eleksyon at daw pwede man iangot, but most likely ang isyo kahapon naging pagwa may koneksyon sa tong paglink sa ngalan niya tinalikdan nga mga tinuig mga ka-aksyon. Action firing line. Lasitikin sina sa aton nga pagpangalagad bantayan ina karon dugay-dugay. Action Bryan Morden. Action firing line. Antes kita magtutok dira mga ka-aksyon, diri kita nay manglugayawon man sa mga dulod-dalag ko nga balita sa nasyonal. Eleksyon 2022 kadamo sa nagamuno subong nga base hindi madayon ang eleksyon 2022 bangod sa pandemya nga ginaatubang karon sang kalibutan, which is ang pungsod Pilipinas isa man sa naga-suffer sini. Action firing line. But suno iya sa kay Comelec spokesperson James Jimenez, siya wala sang rason nga maguntat or hindi madayon or hindi matigayon ang eleksyon sa 2022. Bisan may pandemya, may ara sa mga tika nga ginahimo karon ang aton sini nga mga otoridad dira sa Commission on Election. Action firing line. So in fact, halin sa 84,000 sadtong 2019 ka mga presinto, nagsaka pagid sa 110,000 more or less ang mga presinto nga ginaplastar subong sang Comelec, meaning nagdamo action hands ang mga botante. Action firing line. Halata man kay diri ni saton sa Bacolod ho, mga duwa na kasimana action hands nga linyahanay aga-aga pa no. Oo, galong ba anay deslas Comelec ho. Pero ang ginaakomodar sang Comelec isa ka gatos lang kada adlaw. Oo. Napasibangdan pa to si anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga amo kuno ang rason sa pagparehistro niya, kumbaga do siya nangin model to kay tapos sa parehistro dason nga adlaw, nagdugok sila nga nagparehistro sa Comelec. Ang ginpasibangdan man to nila, ay basi hindi na taga-syudad sa Bacolod sila. Action firing line. Pero sa ginosisa sa Aksyon Radio, mga new botante, mga new voters election hands, ina mga bag-o lang gusto na magbuto, ang ibang nga dugay na gusto na magparehistro liwat. May aragin man guro sang hindi taga Bacolod nga nag-transfer diri pero ti madugay na blang iya sini nga tiner des Bacolod. Action firing line.
Kag take note action hands ha. Kung gusto mo lang mag-transfer, di agad nga mag-upod abi ka Benitez. For example, take note ha, may example ani. Hindi kagali pwede action hands makaparehistro dira nga way ka barangay clearance kung diin ka di nga barangay sa Bacolod, inang gusto mo lang niya magparehistro kay para makabutar ka sang ay idolo mo abe. Halin ka to abi sa mga Victorias, sa mga San Carlos, hindi gali pwede. Action firing line. Dapat may barangay certificate kagidya na nga dira ka naga reside. Oh, tapos kung way labot sa barangay certificate action hands, pangitaan ka sang identification nga kung pwede pa lang ang address mo Bacolod gid iya for how many months action hands. For example, ano nga mga ID yang valido. At least may ideya kamo blan dito sa kay mo istorya kay mabudlay ina. Action firing line. Anong ginabaton nga mga valid IDs dira sa COMELEC diri sa Bacolod Bacolod lang. Kay damo suspetso disbong mo. ID gikan sa Basiwa. Kung may ID ka buda sa Basiwa, ti alangan man na karon nga naga star ka na sa barangay handumanan ang ID mo sa Basiwa na address kaya sa Murcia. Action firing line. Oh, kundi dira ka gidya sa handumanan kung ano nga kadabi nga purok, ano nga street kada, mabutang na sa ID sa Basiwa or Sineco, kundi ka pamatuod nga Bacolod nun ikaw. So panason ta action hands mga kaksyon ang aton sini pagsuspitsa nga ang nagdugok nga mga butante o kung magparehistro diri sa Bacolod sinugo or halin sa iban nga lugar nga nagparehistro lang because nga sumulod di sa Albi Benitez. Action firing line. Amo nga aton ibutang sa kukutita kay nga kaya daw ka ano mga action hands daw ka insulto man sa part sa aton sa nga COMELEC da. Alangan nga di na pagsalaon sang COMELEC da. Oh, ting COMELEC naghambal mga new voters ini sila. Bag-o nga gusto magparehistro. Approve? Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon sa national sa aton sa nga pagpangalagad subong iyang gabi ariyo kay daw ang Department of Foreign Affairs subong naga-alma na gid, nagataas na gid ang kilay bangod sa pila ka mga harassment nga ginahimo sa aton sa nga mga Philippine Coast Guard, mga maritime nga nagapatigayon sa maritime patrols, sa mga maritime drills dira sa lugar sa diin mga kaksyon ining Pag-asa Island, Zamora Reef mga kaksyon, ining lugar sang mga islands nga nasakupan sang Pilipinas ayungin di pa rin iban nga mga lugar ni sa Quirino ni or sa ayungin shoal mga kaksyon, Quirino Atoll kag iban pa nga sakop ini sang Pilipinas. Suno sa DFA doon di naman hustong ginahimo sang sa mga Philippine Coast Guard sa mga Chinese. Action firing line. Aton pungsod kita pang ginayaguta sa mga naga-agaw sang teritoryo sang Pilipinas. Action firing line. That's why nga si DFA Secretary Makaksyon Chodoro Locsin na alarma na sa sininga mga hitabo subong. Tigaling kay DFA Secretary kato, dala ka to mga diplomatic protest mo, mga reklamo mo sa China, why ka man ginasapak, ano pa bing mahimo mo, at least gapabatsyag nga may ara sa mga tikang ginahimo ang pungsod Pilipinas. Action firing line. Samtang si Senador Manny Pacquiao nagpadala sang sulat kay US President Joe Biden mga kaksyon nga nagahingyo. Biden, padasiga po na delivery dire sa Moderna. Action firing line. Dinawag ka lang sinya. Nagpadala sa sulat kay Biden mga kaksyon si Pacquiao nga kung pwede mapadasig ang delivery sining 20 milyones ka doses makaksyon sang Moderna na vaccine. Nga ginbakal sa pila ka mga pribado nga negosyante. Okay. Sa Abril 10 lauman ang pag-abot diri sa aton mga kaksyon, kabay pa, no? Kag matalupangdan ini nga hingyo ni Pacquiao. Ti kilalang kilala siya boksingero taga Pilipinas. Action firing line. Pasalamat ta kay Pacquiao kay nagabulig man kag iban man nga mga senador mga kaksyon. Samtang ang nabakunahan sa pungsod Pilipinas suro pa sa Department of Health yara na sa 284,553 vaccinated na ni sila. Sunod diri ka Undersecretary Maria Rosario Vergire mga kaksyon
Verhire rather, 270,785 diri ang mga health workers nga nabakunahan na, 3,083 ang senior citizen, kag 10,685 diri ang may ara sang comorbidities nga mga tawo nga ginuna bakuna mga kaaksyon. Aksyon firing line. Ang mga A4 suno kay Verhire nga mga utod naton nga mga essentials naton nga mga workers mga kaaksyon, mga essentials kag mga iban pa dira nga nagaginuwa matagadlaw nga tanan, ipadaso na sila. Pero unahon anay ang mas vulnerable siring nasambit iya nga si COVID-19. Aksyon firing line. Suno dire kay Vergire, wala pasang may napatay isa nga Pinoy sa Pilipinas nga nabakunahan mga kaaksyon. Aksyon firing line. Sa mayo man nga balita ni sa Metro Manila ho kay sang sini nga mga sinimana, legal nga simana nagnubo na gid ba ang numero ni COVID-19 didto. Ati okay gid. Thank you gid sa Ginoo, at least naamat-amat galing kido galapta yes probinsya ho. Aksyon firing line. Ang COVID-19 sa mga adlaw nagpagwa sang data ang DOH 7,225 nagadugang inina sa pinaka total sa aton sini nga cases sa Pilipinas nga 1,062,225 and ang naka-recover diri 975,234. Ang bag-o nga naka-recover sa mga adlaw 9,214. Ang aktibo nagapabilin sa 69,466. Adako gin man nagnubo ya. Kaysa nagligad to nga semana tag 150,000 to yung active mo. Subong 69, ha? Patay mga kaaksyon 17,525. Ang balita gihapon nga ginabantayan sa tanan subong didto sa Pungsod, India. Padayon nga gina-monitor ang ila sining nga sitwasyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. La City 24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dalon taman karon mga balita gikan Kapitolyo Provincial with Aksyon Marlon Hinovia mga kaaksyon. Maing agab ilang kay Mr. Albert Aluba. Salamat gid sa pag-monitor sa Rimat Tinion sa Aluba family dira sa Tabunan, Bago City mga kaaksyon. Aksyon firing line. Ang kahapon nga balita parte ya kay former Councilor Kanutan, na? Nagpatawag siya sang press conference sa makatapos ang media diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental didto sa Kampwestuhan Resort, no? Kilala nyo naman niya. Bisan ihang balko paniway naman isang gina-advertise pa kay kilala naman niya sa bugos nga Asia Action Hands. Nakabato na gani award ang Kampwestuhan ngayon eh. Aksyon firing line. Dito siya nagpatigayon sa press conference. Sa diin may ara siya sa mga pagklaro na sa iya sining kaugalingon kung illegal drugs ang paghahambalan. Aksyon firing line. Kung madumduman ninyo maka-aksyon last December 14, 2018, Biyernes sang gabi, si Mr. Kanutan kagang asawa sining nga si Madam Nita on board sa ila sining nga Nissan Patrol halin sa syudad sang Talisay sa Kampwestuhan na kay part ina sang Talisay. Naga-downhill man na kay sila maka-aksyon pauli diri sa syudad sang Bacolod nga paglabot nila dira sa may dulhugan sang Barangay Alangilan, Bacolod City na nga area. Ini sila ang gin-ambush mga kaaksyon. Aksyon firing line. Suro dire sa kay Senior Superintendent Francisco Ibrio. During that time, siya ini ang BCPO officer in charge, Bacolod City Police Office. More or less mga 3 ka suspect ang nag-ambush kay Tan, mga kaaksyon. And di buenas lang, kay ini sila ang nakamanage pa. Wala nagkalaigo ining mag-asawa, bisan binubuan tong ila sining nga Nissan Patrol. Aksyon firing line. Ang ginhimo ni Kanutan na manihayag yapon o na manihoy yapon ang iya sining nga salakyan padulong sa Police Station number 5 nga dira naman napahamtang sa Barangay Granada. Aksyon firing line.
Kabalo ka kung magsaka ka sa kampwestuhan, from Bacolod mga kaaksyon, malabay ka una sa Granada, pais ni nga portion ha. Labay ka sa Granada, paglambot sa proper Granada, dira maliko ka sa Tuo, no? Wala rather, pasaka to Alangilan, and sa pinakapunta sang mountainous area, amo na ni ang kampwestuhan. Action firing line. Na maniho niya pang Nissan Patrol niya, padulhog na malang mo. Kag nakalabot gid siya sa police station number 5. Nga nangayo bulig sa kapulisan, ginbili ng iyang salakyan, kag gindala siya or duha sila sang asawa niya sini didto sa hospital. Action firing line. Ini sila nga duha maka-aksyon ginospital matapos may mga operations or may mga agsik sang igo sang ila sini glass window mga kaaksyon, ang ila sini nga mga lawas. Pero hindi armas, kundi mga agsik sa mga bildo, no? Kristal sang bintana nila nga nagkalatadtad nga ginpangluthang ini. Action firing line. Ang Soko naka-recover dito sang 22 tanan ka mga bullet holes mga kaaksyon sa or nakakita sang buho mga 22 kabilog dito sa atubang sang Nissan Patrol, kag may 13 iya nga mga punctured sa likod, meaning magambal kita nga punctured, may ara man to mga pilas man sa likod nga porsyon sang Nissan Patrol. Action firing line. Kag 24 empty iya sang caliber P5.56 mga action, and pila pagid ka mga na-recover dito nga iyaman sang 45. Action firing line. Pagkatapos sa to si Kanautan, naglinong to siya. Pero nagapabilin nga ari siya diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. December 14, 2018 ang natabo nga pag-ambush sa iya. Pero kibot kita kay nga pagka iniro pagpadulong ni Presidente Rodrigo Duterte diri sa isa ka aktibidad sa isa man ka hotel, ginhingadlan si Kanautan. Lakip man nga ginhingadlan ni Presidente Rodrigo Duterte, amo si Senior Superintendent Francisco Ebrio, nga may ara sang kaangtanan sa illegal nga droga. Action firing line. Harap-harapan to ya si Kanautan ti waay, no? Si Brio ya harap-harapan kay nag-atubang pa siya kay Duterte nga naghambal da, nakibot siya nga na-mensionar man ngalan niya. Action firing line. Unexpected yun lang mga kaaksyon. Now, nagpatigayon sa investigation ng kapulisan, kag sa pila ka mga interviews, ginpalayag diri ni Ebrio nga basi na nakabisita siya kay Kanautan sa ospital. Di posible guro nag-inangot-angot bla kung ano nga mga sitwasyon na dalalahig ang mga ngalan, mga kaaksyon. Action firing line. Dira lang ko asta, no? Dira lang ko asta. Ano bala ang press conference kahapon? Kay so far daw mo man na kahapon gina nga ang istorya sa kabuhi ni Tan kun nga nangindulaan siya for almost 1 year. Kag pagkadula man ni Brio diri sa Bacolod kakibot lang kita. Action firing line. Pero aray balang press conference kahapon ni Aksyon Dale Salazar, check naton gikan sa kampwestuhan mismo, may angot sini nga balita. Ang balita ng Aksyon Dale Salazar dulong sa aton sang D3 Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action firing line. We have on the line, we have sa akon nga tubang gali Aksyon Dale Salazar. Good evening, sir. Yes, Aksyon Bray, si former. Yes, Aksyon Bray, okay na. Sige, no? So, si former number 1 Bacolod City Councilor Ricardo Cano Guapo Tan Aksyon Bray is galing, back. No? Nalipat to, guwapo, galing hayo. Oo, kaya gina-emphasize sa Aksyon Bryan, ang guwapo. Hindi magro literal nga asin guwapo. Kung magano, guwapo siya, may tsura siya, pero basi bala, ano man, hayo iya lang giding gupong guwapo, ano? Oo, Aksyon Bryan, kaya daw
dira siya kuno kilala mo. Okay, sige. Oo. So, he's back, Aksyon Bryan. Normal nga pangabuhi diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental. Matapos nga after ang kapin, no, 2 ka tuig, nakitaan siya, Aksyon Bryan, sang publiko. So, ang press ko niya kahapon, first public appearance, matapos ka nagluntad ining ambush incident, no, sang December 2018, Aksyon Bryan. So, makita naton sa backdrop, Aksyon Bryan, sang press con ni former Councilor Ricardo Canutan, ang backdrop, no, nga finally justice, I made it through the rain, Aksyon Bryan. Hindi kanta mo na iya? Oo. I made it through the rain. Diba? Justice, Aksyon Bryan. Kay kahapon, ang iya sining press con, nagtutok, Aksyon Bryan, sa clearance nga iya sining nabaton from Police Regional Office 6 o kon PRO 6, Aksyon Bryan. Actually, permado pa ni siya ni former Regional Director Rene Pamuspusan, Police Brigadier General Pamuspusan, Aksyon Bryan. Okay. Ang clearance nagasiling, Aksyon Bryan, nakuha ini nila, no, August 2020, Aksyon Bryan, nga nagasiling, no, nga wala sang concrete evidence nga ang pangalan ni former Councilor Tan kag saya sining pamilya ang konektado sa illegal drug trade, Aksyon Bryan. As in, hindi lang yagali kano gwaputan, kundi upod ang bugos nga pamilya gali na minisyon gid Aksyon dahil? Yes, Aksyon Bryan. Amo na siya ang nabutang sa clearance. Actually, yung clearance daw isa lang ka page, Aksyon Bryan. Pero sang gin-explain sang iya sining legal counsel nga si Attorney Saril nga yesterday araman sa press con, lawig nga proseso, Aksyon Bryan, antes nila nga na-secure ining clearance, no, kay from halin sa babaw, from the national nga mga law enforcement agencies, manaog pa ni sa regional, Aksyon Bryan, sa mga local offices nga mga law enforcement agencies, kag ining validation kag revalidation hambal ni former Councilor Tan, ang nag-order gid, Aksyon Bryan, si Presidente Rodrigo Duterte. Sang clearance niya na? Sang validation kag validation. revalidation, kung bala connected siya sa illegal drugs or hindi, no? So amo na siya ang ginhimo nga tikang sa mga law enforcement agencies, gin-validate, gin-revalidate, kag gin-validate pag Aksyon Bryan, no? Tubtob nga nagwa ining clearance from PRO 6 sang 2020 nga naga-clear sa ngalan ni former Councilor Tan sa issue sang illegal nga droga. Kung madumduman, Aksyon Bryan, no, sa press con kahapon ni Councilor Tan, iya siling nga may ang issue sa droga do amaranhig ni kuno. Do amaranhig nga every time manag-abot ang election season, nagagwa ang issue sa illegal nga droga. May panagani kay gamatuod pero maranhig do ay pagikukita na. Correct, Aksyon Bryan. Kung baga do mga theory na ya or mga urban legend, kung baga, Aksyon Bryan. So amo na, no, hambal ni former Councilor Tan, sunod siya mayara sang wala ginhingadan nga media personality ang nagsugod-sugod gid, Aksyon Bryan, sang issue sining nga droga, nga kuno sang una ka madumduman mo kadto kato sa King Kong. Nagsulod ko na. Kapistuhan. Damo-damo tong media to. Hatagan, no, ni Councilor Tan sang history kung paano nagsugod ining issue sa illegal nga droga, ang mga accusations batok siya nga hindi man matuod, Aksyon Bryan. So ang siya may isa ka media personality nga nag-komentaryo sa radyo, nga ginabatikos siya, nga kuno amo na ang allegation nga mayara sang drug laboratory sa King Kong, Aksyon Bryan, nga isa ka pasilidad dirabi, no, sa Kampistuhan Resort, Aksyon Bryan. Nga balik Councilor Tan hindi matuod kag pagka the next day gin-invite ang media, ang mga law enforcement agencies, PDEA, PNP, kag iban pa, nga mo na do matur kung mag-Aksyon Bryan dito sa may King Kong para pamatud-an nga hindi matuod ang inaang allegation. Kasadya pa Aksyon Dale kay during that time may gambal nga may kalaha na da ginaluto na da ginalugay ang shabu. So amo na, Aksyon Bryan, ang palayag sa kanay konsehal nga suno siya ginatawgan niya man ang media personality pero wala siya, Aksyon Bryan, ginasapak. Gina-ignore lang siya kuno, no? So amo to Kumbaga gusto yung magsabat kung tani. Para Aksyon Bryan. Gagamay ko nga ako ginabatikos gid siya, no? Sang natabo to ang media visit, media tour dito sa King Kong, na puro, Aksyon Bryan, nag-conduct man siya sa press con, nga hindi matuod inang mga allegation, no, nga gina-accuse batok siya
nga may drug laboratory dira sa Kingko Aksyon Bryan. Sunod diri kay former Councilor Tan, after sini nga incident, abo ni kuno ang nagluntad siya ang ambush, no? So after sang mutong allegation, na clear na to, nagwa or natabo na Aksyon Bryan ang ambush incident sang August or December 14, 2018 Aksyon Bryan nga naka-survive sila sini nga asawa Aksyon Bryan. After sang ambush incident, may another issue naman na ginhaboy kay former Councilor Tan nga sining kuno nga negosyo bakal na sa isa ka kilala nga pamilya diri sa Negros Occidental nga suno siya hindi man matuod. Naglaptagin man ay. Kay siya sa gihapon ang nagapanag-iya sang sina nga sikat nga resort Aksyon Bryan dira sa may syudad sang Talisay, no? So yes, naging klaro Aksyon Bryan nga hindi siya drug lord kag hindi siya connected sa illegal nga droga. Nga suno siya ang iya sining negosyo, auto supply, ang iya sining resort Aksyon Bryan kag iban pa dira nga mga businesses, produkto sa nga sini nga hard work or pagpangabudlay kag sakripisyo Aksyon Bryan. So amo na siya ang gin-emphasize sang anay konsehal sang Bacolod City. Ang tingog ni former Councilor Ricardo Canutan ang sa clearance nga sini nga labaton gikan sa PRO6. In his desire to give justice to my family, amo na gin ayuya ang mga law enforcement agencies aging commission niya to validate any information about me. Okay? After some thorough investigation, din clear ako sa nakalain nga agencies sa government. After the thorough validation and validation. Kag dito nagsideng sila na I don't have any link or involved in any illegal drug activities or any illegal for that matter. Amo na, to be honest with you, sino naghambal ka nga si Presidente, ang naghambal ka si Presidente man ang nag-clear sa akon, to be honest with you, ay wala iya kasakit ang vote ko kay Presidente. Kasakit ang vote ko sa mga tao who intentionally destroy. Amo na sila. Pasalamat ko gani kay Presidente kay he has given me chance to be vindicated. Kagi si validation, revalidation. Aksyon Bray ang tingog ni former City Councilor Ricardo Canutan. Aksyon Dale is lang ka point dito, gin-mention niya bago gid lang nga why gasakit buot ko kay Presidente Rodrigo Duterte kundi gasakit buot ko sa mga tao nga amoy nagasagi ka hambal nga may connection ako sa illegal nga droga. May gintumod siya kung sino na nga mga personalidad? Aksyon Bray, wala. Why siya may gin-mention. Pero amo lang itong gin-muno niya nga may media personality. Amo lang itong isa. Amo lang itong isa. No? Nga, amo gini ko lang pinaka-ginsugod-sugudan, Aksyon Bray. Nga sino siya, biktima siya sang fake news. Biktima siya sang pagpatalang. Kag clear ang intention. Nga gubon ang iya siningangalan, Aksyon Bryan. Nakamuno man to siya nga ang pagguba bisang ngalan niya paagi sa droga-droga nga ini may angot man sa politika Aksyon Day. Wala siya Aksyon Bray naka-direkta mention no nga gubon ang iyang ngalan bangod sa politics. Pero sunod si Aksyon Bryan amo na no kung kulang pagid kuno ang kung gin-describe Aksyon nga gina-drawing siya kuno. Gina-drawing siya Aksyon Bray. Kasi drafting ng media man or architect abe ano. Gubon ang iyang negosyo, nga man ang issue sa illegal drugs ginahaboy. Bato kasi Aksyon Bryan. Nagwa man gani ang issue suno siya Aksyon Bryan nga ang kampistuhan hindi na for public use kundi for private use na. At perde siya wala income. Nga daw ang ibang nga tao daw duwa-duwa abi magkanto sa resort kay may mga naglaptaman nga fake news nga for private use na siya nga sala according kay former Councilor Ricardo Canutan. So bot silingon niya kung why nakalusot to sa illegal drugs ngita naman idiya nga mga issue para lang gid nga wasakon ang ngalan niya damo nang bot silingon niya. Yes, Aksyon Bryan. Amo na siya ang tunog no sang anay konsehal. Amo na suno siya biktima siya sang fake news patalang kanisa Aksyon Bryan
Kagati, isa diri sa clear niya nga hindi gid siya drug lord, Aksyon Bryan. To quote, hambaliya, luyag ko lang karon sa inyo tanan nga si kano gwaputan, hindi drug lord. As in, ilonggong-ilonggo gid siya, no? Yes, Aksyon Bryan. Kaya nga sining speech ng may English, may Ilonggo, Aksyon Bryan. Balikan naton si Councilor Ricardo Canutan. Nagkaroon sa inyo nga tanan. Kasi kano gwaputan, hindi drug lord. Sa liwat, ginahambal ko sa inyo nga tanan. I am not a drug lord. I never have been a drug lord. I have not done anything wrong sa aton gobyerno. I am innocent sa tanan na akusasyon against me. Ganit to our people in Bacolod, ang sa inyo nga tanan, if I am guilty, do you think nga matindog ako diri subong sa inyo at ubang face di media? Do you think kung may sala ako, mangisog pa ako para makatubang sa aton mga pumuluyo? Ginasulit ko, wala ako sang sala. Kag wala ko sang involvement before and up to the present any illegal drug activity sa atong syudad. No, klaro, liwat ang tingog ni Councilor Tan, suno siya hindi man siya magatubang sa media or magpakita sa publiko kung may ragid man siya sang involvement sa illegal drug trade, Aksyon Bryan. May nag-chat gani sa ato, no? Balnya tiko di siya involved nga sa nagananago gid siya abi. Tinga ako lang guro opinion da kabalo naman ko sa sitwasyon subong nga damo kalatumba ang iban. Ang iban kuno-kuno pa lang na tinambling na. Di ba? Gain question, Aksyon Bryan, isang katapos sang media kung when gid ang specific nga date nga nabato nilang clearance from PRO6. Okay. So hambal diri sang abogado ni former Councilor Tan, si Attorney Normal Saril, no? August 20. Sino? Si Andre Guro? Normal Saril. Amo ng pangalan niya? Amo maning pangalan, Aksyon Bryan. Saril. Sige. Basta si Attorney Saril. Saril. Saril, no? Kay lain man siya si Attorney John Saril sadto sa Comelec Bacolod. Amay tuya. Utod. Utod siguro, Aksyon Bryan. Si Andre ni. Si Attorney Saril nagsiling, Aksyon Bryan nga August 20, 2020 pa nila na-receive ang clearance from PRO6. Wala na nila gin-present sa public, Aksyon Bryan, kay una, that time, tiinit pa tong COVID-19 pandemic, bawal pa mga mass gathering, ang pagtililipon, kaga, mas una secure sang pamilya nila sini nga safety antes, Aksyon Bryan, ipakita or ipalayag sa publiko nga cleared, no? Si Tan sa issue sa illegal nga droga, Aksyon Bryan. According man diri sa abogado nga sa sining man tinion deserve sang tawo nga mapahibalo, no, regarding sining issue nga ginaboy batok sa anay konsehal. Pamati naton ang abogado ni former Councilor Tan, si Attorney Saril. Clear up ko lang that this clearance was issued to us last year pa. And we were working on this clearance even earlier, as a matter of fact. The process of securing these clearances, first we had to go sa national level, and the national level will contact the local offices. That's how tedious the process was. The reason basically why we came out with this clearance only as of late was, well, very simple. Sa speech lang kagina ni Mr. Tan, it took us at least 2 ka bulan para ma-finalize to ang speech niya, because you know how very meticulous Mr. Tan is with regards to matters involving his personal life as well as his political life, no? So medyo madugay. Kag isa pa nato nga i-considera nga sang tiyempo nga nagwa niyang clearance, medyo mainit gid ang COVID, no? Kasi hindi kita katipon basta-basta lang. Kag ang isa pa gid ka mayor nga rason kung inyo na pamatian kag ina ang ginhambal ni Mr. Tan nga ang issue ni bala nga nagahambal nga drug lord siya. Kung nagapamati ka mo, ginagaghambal gid siya nga ang issue ni maranhig. Kada mag-eleksyon, chimpo eleksyon, gabalik ni. Ti ang kulba subong sang pamilya, nga basi mag-chimpo eleksyon naman, kag si Mr. Tan nagapahimo na, dumagmaranhig naman iniliwat, so mas maayo pa nga, klarohon ta na lang. We will come out with the certification stating that he is clear para once and for all, whether he has political plans or not for 2022, at least we came out, we informed the public because you deserve to know the truth as well. Aksyon Bryan, si Attorney Andre Norman Saril. Do mga spiritista nga. Maran. Pero tayo dapat maghalong na action dahil, no? Yes, no. Si Attorney Andre Norman Saril ay isa sa mga abogado
ni former Councilor Ricardo Carotan Aksyon Bryan. Sang ginpamangkot naman sang media kun bala naibaluan gid kung sino tong mga nagluthang, nagpaarak lupok sa Nissan Patrol nga ginsakyan sa kanay konsehal ti do masubo-subak Aksyon Bryan kay do wala gid sang may gin pamatbatan abi or guilty abi no nga amo ang sa likod sining krimen Aksyon Bryan kay according kay Attorney Saril ga-expect ang pamilya sang full-blown investigation pero mas ginuna nila ang seguridad Aksyon Bryan ang safety sang ila sini nga pamilya. Balikan naton si Attorney Saril. Despite what happened, to be candid, we still do not have any idea who exactly those persons behind that incident last December 2018. We were hopeful, of course, the family was hopeful that a full-blown investigation should have been conducted at that time. But at that time, it was the family's decision that their safety should come first. So instead of focusing on the investigation, we focused foremost on the safety of the family. So we really did not dwell much on the investigation as to who exactly were behind. Aksyon Bray, si Attorney Saril ang abogado ni former Councilor Tan, no? So wala gid no sang may gin pamatbatan regarding sining naghimo sang krimen sa anay konsehal. Sa ano ning papel ngayon nga may clearance na bi or gin clear ng pangalan niya gin panagtag ni action dili no sa mga tanan yung mga police stations. Sa katapos sa media, nakabato kami Aksyon Bray pero wala akong kabalo if ginhatag siya, no? Kaya actually, sila man ang nag-request sa Aksyon Bryan, ang kampo manitan, nagpangabay sa kapulisan, nga kung mahimo, amo na bala, i-clear ang siningangalan, amo na, by validation, revalidation, another validation, tub-tub nga nagwa ining permado, no? Clearance or certification, halin kay former Regional Director Pamuspusan Aksyon Bryan. I see. So, kahapon, napamangkot man siya kanong plano niya sa 2022 Aksyon Ede. Wala man Aksyon Bryan, nakaluwas si former Councilor Tan sa mainit nga pamangkot kung bala anong plano sinisa 2022 elections sa Aksyon Bryan. According sa yati, hindi siya kuno magdalagan, ma-walking-walking lang siya. Porti ba? Kami mga nagagwa Aksyon Bryan nga unverified information nga kuno Vice Mayor, kung kuno Congressman. So kahapon hambal ni Tan no nga wala pa siya plano sa karon. Wala pa siya plano sa karon. Hindi nga wala plano kundi wala pa. As of now wala pa. Wala period Hindi nga wala siya plano kundi wala pa siya plano sa karon. Ati layo pagidman mo. Yes, Aksyon Bryan. Ari ang confirmation ni former Councilor Tan. Honest with you, Madam Teresa, hindi ako magdalagan. Mauking-muking lang ko anay. I've already said na for now, I don't have any plan to run for any position in Bacolod. No? Kahit makonsentrate na ko anay sa akong pamilya, especially sa akong doga ko. Kag sa akong negosyo nga napabayaan ko for 2 years. Aksyon Bray for now. For now. Kahapon lang niya. Kahapon. Wala pa siya sana isang plano. Kag isang idamang sa media kung bala may suportahan siya ang kandidato. Ay, sa pagina. Ang balde rin ni isang anay konsehal, hultun tang filing sang Certificate of Candidacy or COC Aksyon Bryan. Kaya pagin man sumulot, tao pagin man tanan mo. Yes, Aksyon Bray. Ito, amo to ang bal niya, no, nga ma-focus sa siya sining nga negosyo. Kay napabayaan niya for almost 2 years Aksyon Bryan. Ining auto supply niya ang mga negosyo, ang resort, kag iban pa, no? So may mga plano mga Aksyon Bryan, possibly improvement sa isa diri ka lugar sa Bacolod City nga daw himuon niya kuno kampustuhan. Sa Bacolod na ya. Lapit di sa aton. Lapit-lapit lang. Dito siguro sa barangay Punta Taytay Aksyon Bryan. Okay, timayo para at least may ari pag itadugang attractions Bacolod. Basi pa lang magtinlo. Sa kuan basta sa may kilid Punta Taytay da. Amo na ang hulton nga development Aksyon Bryan.
Kay basi may mga ara na sa planning stage kumbaga no ang ATP, ho? ini nga plano. Ay, wala yun nun. Kung nalang Vice Presidente Rodrigo Duterte, ano ni, nabakunahan na? Nabakunahan na siya Aksyon Bray, no? Kay nag-Facebook live gali no si Senador Bongo. Subong Aksyon Bryan kag Sinopharm nga vaccine ang iya sining gina-vaccinate kag si Health Secretary Francisco Duco III amo ni nag-administer sa first dose Aksyon Bryan sang bakuna kay Presidente Rodrigo Duterte Aksyon Bryan. Okay. Pero ang Sinopharm Aksyon Bryan wala pa rin siya sang emergency use authorization from Food and Drug Administration. Di fouling. Ita. Mo pa na ang holto naton ang mga critics or mga opinion sa mga health expert kag FDA kung ano ang matabo. Kung madumduman ang Sinopharm amo na siya ang vaccine nga allegedly in-administer man sa mga mga aid Aksyon Bryan sa mga PSG members sang presidente. Nga nagkala COVID man. Nga wala man nakaluwas sa COVID. So, hulto nato na ang development kag ang mga opinion sang health expert kag Food and Drug Administration. Aksyon Bryan yung balita nga madulong natin sa pagpangalaga sa Aksyon Firing Line. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Dale. Kompleto nga balita sang press conference kahapon ni former Councilor Kano Guaputan. Aksyon Firing Line. Ginadulong sa aton sa D3 Bayo mga kaaksyon dugang nga proteksyon sa aton. Ginpaagi niya sa katapos sa media, radio, TV, ang mga newspaper kag iban pa or sa mga vlog pa dabi kundi na mga online news dira. Angod mapalapnag sa publiko, sa kapulisan, sa mga ahensya sa gobyerno nga concern ang illegal drugs. Ngati klaro na ang iya siningangalan kon illegal drugs ang paghahamalan. Action Firing Line. Swerte man nga pinanago ni Tan ay no lapit man duha ka tuig nga way man sa katungkaaw ti sinumabing magtutungkaaw da kon amo ning sitwasyon mo. Action Firing Line. Congratulations kay according to him nagwa gid ang justice na deserve or na serve rather para sa iya mga kasyon kag deserve niya nga nahatagan sa hustisya ang mga allegations according sa iya mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, si Presidente Rodrigo Duterte na bakunahan na sang Sinopharm. Halin sa China. Wala sang emergency use authority. I thought gani, Action hence hindi pwede magamit ang mga bakuna nga nagasulod sa Pilipinas kaya mag-agi iya sa Food and Drug Administration nga pahanugot. Tapos, si Presidente Rodrigo Duterte una nagpabakuna nga wala sang ay nga gawon ta karon. Action Firing Line. Last 7:54. Pagbalik naton karon dugay mga kaksyon, check ko man gali karon sa patrol. Congratulations sa mga sa taga San Enrique nga nagpanguna sa Philippine Military Academy. Mayo to nga kurso, mayo nga score tong iya. Action Firing Line. Nagabalita gikan Kapitolyo Provincial bantayan dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Elmer Boyet Villamor nag-monitor sa aton sining pagpangalagad sa La Carlota. Noel Amar tamyaw niya si Madam Vanessa Mayo, Kelly Jelly Milal Oligo, John Season, Bia Jonathan and Dennis Roma. Sherlyn Oro Javier Araman, si Jocelyn Libon Dispujo, Martin Aliling, Rosalina Arellano Espadero sa Murcia. Ireneo Mahalaga Alonsagay, naga-monitor man. Prime water, tubig sa puro kaingin, Barangay Punta Taytay. Prime water, basiwa. Wala tubig ang puro kaingin Punta Taytay ho. Janet Flores, God bless man and stay safe madam. Eva Granadas Bater na naga-monitor man. Alma Agravante sa Bater. Margie Abatayo Padilla Flora, ang aton galing migo sa taksida sa inkyogin sa pag-monitor sir panamyaw man sa Family Flora Abatayo sa Kawayan. Salamat. Alex Montesa ginatamyaw si Vanessa Mayo, si Kelly Jelly, Lida Zamora Yamagishi sa Tokyo Makaksyon,
Si Ma'am Kaylee King sang Olili King sa London, upod sa partner Sir Bia Jonathan, madamo gid nga salamat. Madamo man nga salamat. Fe Lobrido Yogore Tamisen, nagamonitor man ang Lobrido Yogore Tamisen family. God bless. Utay Benedicto, arilang Communitor Victorina Heights, Mansilingan. Colonel Garl, nagamonitor man. Salamat gid sir, good evening. Paul Spat III. Lida Zamora Yamagishi, nagamonitor man sa Tokyo, Japan. Alex Montesa, Sir Bryan, wala nalabot ang president kung ano ang ginahimo sa China sa ogsaran sang Pilipinas. Wala siya gani labot sa Kalunggo, sa Tangkugo niyang hambal pati o siya ma jet ski sa West Philippine Sea. Aber, di mo na ipaglauman ng mga jet ski na kay bisan sa pagmotor gani bulubudlay na sa iya. Tisan o yung patuman ang palpak niya nga war on drugs. Kaber, Sir Bryan, sugid-sugid. Jenya Pilahio, Singkang Airport, nagamonitor. Suzette Alunan, Kristen Minias Villalubos, Araman, sa Pandanon. Manik Manok, good evening, Sumbray. Basi, ginapolitika man sa gobyerno ang COVID. Basi matapos ng COVID after months ng election Aksyon Bray. Hamon ang aton hibaluon. April Banaag, nagamonitor man, watching live sa Makati, mga Kaksyon. Salamat. God bless. Rochelle Evangelista sa Dawes, Barangay 14. Thank you again. Lads Hara, good evening. Aksyon Bryan pa shoutout sa kay Erwin Flores, Noy Flores, Wilmy Flores, Kagrusel, Montes Guara, nga nagamonitor diri sa Limbo, Poblacion, Bagos City. Si EI Egkyukwi. Action Bright, good evening. Happy listening to Tatay Loklok Kibete, Nanay Edna Kibete Isay Imbong Blando Jr., Labrador Piriyong Pusada, especially Kibete Clan Down, Sitio Bulacan, Barangay RSB La Carlota City. Thanks, more power. Lida Zamora Yamagishi, may guardian angel silang mag-asawa, Action Bright. Gin-save sila sang guardian angel nila. Heidi Lamera, good evening, Action Bright. Pamati, kami di sa Barangay Estefania. Fina Yaon, good PM, Action Bright. Watching Riyadh, Case A, Bacolod City. Shout out da sa Cadiz City, Pamilya Yaon. Arman Regalado, mayang gabi, Action Bright. Tamyaw ko lang si Lola Moret sa Rimong sang Montara, Isabela. Salamat. Michael John Season, Chachato Elias Paraniaki, nakatutok man. Okay. Ami Rivera Araman, Len Florentino, good evening, Sumbray. Monitor lang kami digli sa DSB Purok Saging Barangay Igmayaan. God bless you all. Salamat. Romvel Sina Rosa Hinko, good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang si Rabbi Isaya Jude kag Nathaniel sang Morsya. Lida Zamora Yamagishi, kaluoy man si former Councilor Tan, himuan siya black propagandist para masira sa taong bayan. Idilaos, nakatutok man with Nanay Isabel. Noe Erwin Gonzalez, salamat gid. Jen Oy Cicer, Godspeed. Bibsi Tilio, good evening, Sir Bry. Always gid ko ga-monitor diri sa Purok Masinadyahon, Pahanukoy. Okay, dira kami nag-kuan. Community Pantry Sunday. Ahay diri kagali sang Sunday, wala gid ko kabalo gusto ta pagkatani makita sa personal. God bless you all. Yes, ma'am, dira kami. Shirley de Guzman, good evening, Sir Bry. Greet ko lang family ko, Fermo, Quaicong, Guzon, Grijaldo, kag Deles family. Juan Mel sa Victorina Heights, nagatutok man. Henry Martinez, good evening, Sumbray. Amo pa lang ko kasalapo, wala tubig sa Gardenville, Tangob. Ini na nga gabi, sobra 20 years na ko di, ga-star. Amo pa lang wala ka tubod tubig. Pure water diin na kamo. May inog sa sagob pa kamo da para sa amon de. Ay na, ano may tabo ni si Prime Waterman? Sige lang, idiyahan tani boss. Binga do kadamo reklamo, ha? Duway nakabutwa si Prime Water, ha? Francisco Guangco Araman, Joval Trinidad, Dads Aberia, good evening, Bryan.
Ari nagamonitor barangay sumag kanami subong sang imo nga topic mainit na gid eleksyon na gid sa Bacolod. Kumbaga pili-pili na kamo amat-amat na pili-pili bukad-bukad sang kung sino da. Teresa Soriaga Flores, good evening Sumbray, keep safe always watching from Fortune Town. Thank you. George Gargasiran sang singkang nakatutok man. Virgil Pinda, Aksyon Bray, monitor sa Celine Homes, Tamyaw lang Rosita Villaruel, Purok Paho, salamat Aksyon Bray, kaghalong gid, and God bless you always. Salamat. Mariela Isabel Lupez, good evening Sir Bryan, gamonitor lang kami di sa Woodside 2. Ay, classmate ko nga puwerti kagwapa, kagka-sexy na. Ay, gabi na si mo, madam. Si nanay mo da, kag si imong ex-BF. Peace. Prudencio Mijares, naga-monitor man. Lilibeth Villanueva, Girly Sinarosa, good evening, Sombray, Tamyaw Tahingko family sa Morsha, kag Sana Rosa family. Galumpat siya, no? Glo Gianga Abias, good evening, Sombray, Patamyaw lang gali pamilya ko sa sitio Bongyod, Pabelo, monitor gid sa Quezon City. Albanies Miles sa Hong Kong, kag ang iban karon naman. Sige, ma-relax lang ko gamay, and then mabalik ko dugay. Okay, sige. Balik lang ko dugay, paki-share lang ha sang inyong o si Julius Rainer Istares, naga-monitor man sa barangay 31. Baka namin siya magsulat 31. Salamat, Jules, sa pag-monitor. Paki-share ha sa aton nga program. Kag balik ko dugay para makapahuwayway man ang akon nga puwak. Las 8:03. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Aksyon Firing Line! Antes kita mag-direkta kay Aksyon Marlon, hinobiyam ang buhin kita gamay sa aton sini nga mga mensahe. Aksyon Bryan, good evening. Monitor kami di sa Kapahuan, Barangay Sampinit, Bago City, Yolanda, Pasamante. Salamat gid sa pag-monitor. Good evening, Aksyon Bryan. Tamyaw ko, mga kilala ko, nagapamati sa Aksyon Firing Line. Si Oka, Elsa, Edna, Canor, Ursula, ni Sampurok Brotherhood, Barangay Sumag, Bacolod City. Salamat gidra sa inyo. Ginatamyaw ko man gali sa may kuwan. Dali gid lang, ano? Good evening, Aksyon Radio. Law-law gining sineko, katatlo na kabes nag-brown out. Sininga adlaw. Do mga Action Hands, pwede lang ma-distance gamaya. Do mga alig akik sa sineko. St. Benilde Homes man silingan, John niya. Oh, grabe, no? Good evening, Aksyon Bray. Dayon gid ang eleksyon ta kay para ilista kolora. May eleksyon na sa 2022.
ginaplastar na subong sa aton sini nga Comelec mga kaksyon. Ginatamyaw kuman ang mga utod ta nga nagamonitor dira sa may Purok Masinadyahon bala, naging padulungan naman sang Domingo. Si Manong Istong Banihot ara, si Naraing Hidukos kag si Armando Delegado. Baw gatutok kini sila sa aton nga pagpangalagad. Nalipat na ko di ko sino tong tag-iya sang ice creaman to nga ginkumpra tatubla sa mga kabataan. Do sinong Armando Delegado mo salamat Ginong sa pagpalapit mo to at least kabataan nakapabugnaw man sila. Action firing line. Ano ni ang water district kuno sa Borussia ka lawlaw man kuno halin sang Biyernes kuno do kapigaw gid supply kuno wala supply water da. Din dapit ng inyo gani ma'am. Ang water district sa Borussia da. Action firing line. Ang ginawang disubong sa Bacolod, hindi lang kay Sineco nga kapila mag-brand out, pating prime water basiwa, punta tayo gareklamo. Sa dinto ginbasa ko bago lang may gareklamo man. Ay na ano nga sitwasyon man? Ano natabo sa aton nga mga utilities naton man do ka pigado sang kwanaw ngay na gani why na da kaperdihan guro kay adlaw-adlaw gabayad mga tawo. Action firing line. Adlaw mga konsumidor wala untat nga pilahay sa mga bayad center, sa mga opisina nila. Pero ang ilab lang nga serbisyo kapigado gid katama. Sobra pa yan sa poverty. Action firing line. Dali gid lang kay pabasan ko man niyo. May mga reklamo gadangat diri sa aton, i-check tani. Hindi pa man ko sure pero naistorya ko kahapon ng kwan ang taga Land Transportation Office diri sa Bacolod, si Sir Tampos. Wala, according sa iya, wala sang may nagalibot kag magpang rehistro agon makakuha sang lisensya. Hindi pwede ina mga kaksyon. Di may nagalibot ni Kunos Negros Occidental iya kag nagapang inganyo sa mga tao nga magkuha sang lisensya kag magbayad sang plato 300, 1,000. Ang LTO ay nagapahanugot sina kay dapat kung magkuha ka lisensya online by appointment or kadto kagidya mismo dira sa opisina. Action firing line. Kaya ang LTO mga kaksyon nga kinahanglan pa na sang mga driving school ko din kahalin. Di ba Action El Rey mo na? Driving school ang LTO, di ba? May pang-recruit ko no ho. Tingin istorya ta si Sir Tampo, siya do why sa authority why hindi na pwede si LTO pero hindi sabi magsabat on air pa kay tudlo eta kay attorney mo na. Action firing line. Di ka may ara ginmanda abi pangunsiho kamo anay dudamo-damo to kunong pero pawasan tanilas 8:14 na. Action firing line. Dali lang gid action mar ha, pasensya gamay kay hingagawon ko lang niyo kay kundi hambal ko bago action hands. Nagpabakuna na hambal Action Dale si Presidente Rodrigo Duterte gamit ang Sinopharm na mention ni Action Dale bag-ulang nga wala pa inis ang emergency use authorization halin sa FDA. Pero bag-ulang gin-update gido ang news may authorization na action hands. Di ba kadasig? Congratulations. Kagkabalo ko si Presidente Rodrigo Duterte hindi man niguro magpa-inject kung wala ni kompleto nga papilis. Action firing line. Presidente man siya daan, dapat unahon niya gidya. Unahon niya gidya. Ang Sineco, party LTO, pabawasan ko niya. Ngita, ang gago ko ni ideya, hindi kita gusto, nga damo magkalaintuan, sining may nagalibot, da kag magapakuha, lisensya, may mga solo-seminar sila iya action hands. Outside LTO office, why na? Capital reports. Dire kita na sa dalagko mga balita with Action Marlon Hinabiya, daamo nagpositibo sa Kapitolyo kag iban pa nga balita. Action Mar, evening. Aksyon Bray sa Kapitolyo Provincial ang mga tao nga nagasulod kay na nakaspray sa magita nga medyo nagaturo tintin nagawa. Ay di mo silingon nga nagatintin nga nagatumutumbo kundi nagapuro pa na nagatihin-tihin daw ga panilag-tilag abi. Panilag dira Aksyon Bray kay gulpi lang dumamo ang mga empleyado sa Kapitolyo na natapikan sang COVID-19. Sang nagligan si Mana kundi daw nagway ka to, ako nagkwanda. Duwa pa man lang to sa Provincial Administrator's Office. Subong nagdamo-damo na ged. Ang Provincial Administrator nga talatapan dira na Aksyon Bray nagbalik-balik ang empleyado nga una nga natapikan sang COVID-19.
Amot kon basi nalipat bala sa sangga ginatawag nga 4-day work week lang nga dapat biyernes nga adlaw. Oo. Ang mga empleyado why na sila ginapa-obra, why sila ginapa-trabaho. Kag ginapanawagan na sila nga kung pwede, 10 hours palay bla. Nan. Ang ginimo sa itong empleyado nag-nightlife. Amo ningin mo no ni Attorney Diaz sa ako ang galing nga nag-inom-inom Aksyon Mar? Muna sa? Ay sus, kuway ko ginbigin padalman kabi ko naka okay lang pero nag-nightlife ginig. Hindi gali ya inom sa balay lang kundi nang birhouse gen. Oo, lalaki ina nga empleyado Aksyon Bright, damo sa mga istorya gali ito. Damo sa sang naka-close contact, ti magsaling kita nightlife, hindi pwede matuwag nga nightlife, hindi na mangin kompleto. Nuhay ang nagahulas nga botelya Aksyon Bright mo. Para ginati siguro nalipat lang, para gali sa dapat social distancing, kag hindi pwede kalapitay. Ang mga naka-close contact yato posibilidad nga mga tao nag-positive sa COVID-19. Sus. No? Kag como siya nakapalapit man, identify sa Aksyon na barang empleyado sa Kapitolyo, gin-swab test siya, ay madugoyan na positibo sa COVID-19. Antes pa naman sa nagpositibo, kapila na sa Aksyon para mabalik-balik dala sa Provincial Administrator nga talatapan. Damo sa mga opisina nga nagkatuan. Ang rason ko nga humalin sa duha, nagtatlo, nag-apat, nag-lima, nag-pito. Sus ko. Ito, taga-Provincial Administrator's Office, may duha pa Aksyon Bright ka taga-Provincial Health Office, assign positive man, may isa ka taga-Provincial Legal Office, may duha pa dito sa bayan sang sila ay Provincial Hospital. Ay sus. Ang mga dusi, Aksyon Bright, si-isip ko, kamanti kayo na ang figures ngayon palayag sa ato ni Provincial Administrator Atty. Diaz, mga more or less, mga sobra pulo. Tisang sumasuma ko, nagtusi Aksyon Bright, empleyado sa Kapitolyo, positive sa COVID-19. Kag indela na sa isa ka opisina na naglululaptan Aksyon Mar. Liman, ginahulat ko pa gani kaina sa hapon, tub-tub subong. Ang resulta sang swab test man nga ginhimo sa pito pagidya ka mga empleyado. Assign naman na sila Aksyon sa Provincial Safety and Security Division. Ginapamunuan dala Aksyon ni Renilo Lastiere. Nakakontak kita sa Capitol para Aksyon nga kontak na tonda sila nga subong Aksyon Marlon way pa makapagwa laban po sa aga na. Uy. Pagwa pito sila magin swab test Aksyon Bright kamanti close contact man sila. Atong mga nagpositive nga taga Provincial Administrator's Office nagabalik-balik para Aksyon Bright sa may taratapan mo sa Provincial Security and Safety Division. Di ambal ni Gov Aksyon Bright nagbalik naman ang sadto problema bala sa Provincial Capitol, kung Provincial Capitol Building nagkaagi na lockdown. Yes. Tinanong naman yung sitwasyon niyo, prote kung siling pag-lockdown do kalayo na gurang sumray kaya na-expressyahan nila ang kabudlayan bala. Dari lang guro ang sumray masigi-sige sa implementasyon sa ginatawag na 4-day work week at yung bahagi ni Governor Aksyon sa baysang pagpasar pag-isyo ng executive order. Kung tani, ang executive order Aksyon para ito 4-day work week. Yes. Lawi lang to duwa ka semana mo, bawat silingon, duwa lang ka kwan, duwa lang ka biyernes, blat, ikaduwa na tani nga biyernes nagligad, galing ka mati amon na natabo, tihambal ni Gov Aksyon, sige-sigihon tara. Implementar. Kaya basihan mo daw, medyo kakalalawan gawa. Ang piyo kung tani, ang purpose kung nga ang nag 4-day work week, ang malikawan ang sumbray ang pagdamo sa COVID-19. Yes. Ang 4-day work week, daw ang kuyang ginalinan, Galing kay bisan, ano mo na nga panubo sang inuras ang trabaho kung may ara o yang way no disiplina nga mga tao Aksyon Mar, way kita may himos na. Gani man, di siguro hambal ni Gov, kapanunto man siguro si Gov Aksyon nga ti maserbi ng eleksyon. May ara sila sa tikang himon Aksyon na Bray. Suno kay Atty. Diaz, nakaisorya na sila ni Dr. Tumimbang. Kung pwede, ang mga division block department heads, i-check sa record nila kung sino nga may paliyado ang on-leave subong. On-leave, pagod ng lain ang pamatsyag. Ikanto na sila, i-swab test na lang sila sumray. Pasik, para mas sure bla, masiguro nga pasik ko nang ginabatsyag nila ng asintomas, COVID-19 na ina. Paniguraduhay na lang, Blau, no? Man, ang ikaduha, kung di mga empleyado, balang ka nag-field work bla, nagkakanto sa mga banwa kag syudad.
tumalian na sila na nga magkadto sa mga lugar nga kung sa mapa pagsumbray sang provincial incident management team lang tawon mo pero nga pula na color pula blang lugar tapos silingon damo ng kaso na triple digit ang kaso kung damo kaso para ng San Carlos Himamaylan Kabankalan Bago ang La Carlota sumbray number 2 bong mo sus number 2 La Carlota hindi nagalihim mamaylan may bago sa mga figures pero as of May 2 ang sumbray nga nakitaan na kon La Carlota nagasunod sa San Carlos City triple digit ini sila action Bryan amo ni sila ang pulang-pula gid kaginatumod ni Atty. Diaz nga kung pwede hindi anay magkanto sa nga lugar mga empleyado nga field sa masabi ang ilas sa assignment ang reaksyon ni Governor Bong Lacson angon sa sining pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Kapitolyo. Ating office is concerned. It started with one employee who had a night out. Thank God it's Friday. He got infected. He infected 6 others. We have 14 cases than recoveries. So, like yesterday, triple digit ang recoveries. Triple digit man ang new cases, no? I think by at least 100. So, we have got beyond 2,000 again. Then, namunuhan pa ni Gov. Lacson. Thanks God, it's Friday, TJS pa? Gani. Salamat ni Friday, tineras balay, kamati night out. Thanks God, it's Friday. Tomorrow, Saturday night, pagid. Dason pagkarason Domingo, pagid may trabaho. Ay, sus ko. Pagalingin halina, Akson Bryan, no? Ari naman si Atty. Diaz angot sa resulta sang kay man kaya pagtawag namon kay Atty. Diaz pagkay Gov. Lacson. Ato sila sa kuan mo sa Dulit bla kay inaugurasyon to sang molecular laboratory bla to. Maka-operar na ang Dulit at Supray nga laboratorio. Maka-test sila sang swab specimen. Yamal ni Diaz ang Supray boss laban-laban implement pa nila sa ring nahisugtan. Dr. Ernel Tumimbang. Atty. Diaz. We are thinking with Dr. Tumimbang to do checking sa aton nga iba nga mga departments, no? We will ask ang aton nga mga administrative officers kung sino dira ang mga empleyado nga nag-absent tungod kay daw lain ang ilang pamatya. Ipaswap na na insigida kay para hindi na maglapta in the workplace ang aton nga virus. Well, we would like to remind our employees nga for those nga nag-field work, basta gani naka-red ang LGU sa aton nga mapa sa Negros Occidental nga EIMT nga status report na to, hindi na pagdayunon ang travel sa sina nga LGU. If you can replace it with a virtual meeting or virtual nga pag-hatag instruction, virtual implementation sa programa, di mo na. Aksyon Bray, boss, assignment na naman check tauna ang talatapan sang Provincial Safety and Security Division kay lockdown kay inabo. Napabot ang resulta sang swab test sa 7 ka mga empleyado sang Kapitolyo. Tama na. Pagkadto ka mo sa Provincial Capitol Building, way man nagapaandam kundi doble o triple nga paghalong. Grabe, subong kay na mention kay Aksyon Mar ang Negros Occidental. Kabalo ko hindi na real time pero kahapon guro nagwain no. 249. Correct Aksyon Bryan sang record check na ng record tabla. Record Aksyon na Bryan mo latest. May pagnubo may pagsaka mo ang trend black sumray sang mga kaso. May 2,349 muna siya. Sang kahapon May 2, 2,224 po silingon nagsaka sa Aksyon Bryan 125 git. Okay, may nag-recover man ha? May nag-recover man ang sumay. Pero di ambal ni Gov. Bagulang, ang subo-subong kay mas damo ang naga-positive sa naga-recover. Gani. Muna nga nagsumray 2,000. No? Pero ini sila mga kalabanan asymptomatic yung Aksyon Mar, no? Labanan asymptomatic. Ang laban nagsumray nga naga-symptomatic, ini may mga edad-edad na may mga balatian nga daan. Yung ginatawag nila? Masakit ka na batsyag. Nagbubo-nubo ak sobra nagligad kung tani mo na ang pinaganubo dari ho April 29
no? Ang 29, 852. Yes, ang April 29, 1,852, no? Pag 30, pag 1, 2, 3, agasaka aksyon na Bray. Ang kaso. So, Marisa, ang update angot sa pagdamo sa COVID-19 positive Capitol employees. Ang ka-action nagikan sa Capitol Action na Marlon Hedovaya, una sa palita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Tiyan mo na resulta kung daw tiga bagol kabla. Amo na ng sitwasyon naton may mga unique kapay nga ginahimo sa galingon mo. Tiyan mo na ipikto yo. Hindi mo na niya mapindihan kay mismo ang abogado nga dira nagapungko sa Provincial Administrator's Office. Awoy nanugid, ay nagsating-shating pa ni Aksyon Bray. Nagbirber pa niya. Action firing line. Di sumongo na confirm pagid kung si Aksyon Marlon pa ng beer house. Kung ang curfew dis Bacolod din hasta alas 11 mo. Hasta alas 11. Mag-umpisa alas 11 sa alas 4. Ting ibang yung mga negosyante dis Bacolod na gina take advantage man ang election hands para makaguluginan siya sila di bla. Ti nagwa-guwa gid guro kag nagplupangilipay ay sus ko. Kaya mo ng resulta, gino, proyaga ba? Anyways, halong kita. Paiwala na, bla, kay time will come, makabalik kita is normal, pero paano tayo makabalik kung damo yan nagapatig bagol sa aton, di? Action firing line. Sana ko galibog ulo man naton, gani kung nga ginamo na sa mong sitwasyon ta, na? Ang oras, las 8:22 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, may kabilang kay Mr. Edgar Defensor, na? Ang panamyo halin sa iya sining gwapa nga anak nga si Ann Defensor. Action firing line. Si Mr. Sunny Boy Magsipok naga-monitor man sa barangay Balabag La Carlota. Wow, number 2 kamo da subong sir sa kadamuon sang COVID-19. Action firing line. Ariyo, Life Extension Coffee Mix sa Maayong gabi man kay Sir Manny Canto. Naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Pagbalik ta, dungagan ta mga issues balita ta diri sa aton nga pagpangalagad. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Romy Agsam, ang pandemic matatapos daw sa 2023. Yan ang study dito po. Ay, kadugay pa ba? JM Navarra Ledesma, good evening, Sumbray. Tuod gid man na ang tubig sang prime water diri sa Dumanan, phase 6B, lubog pirmi lain sang una. Basig pinanghugas pa ning taga prime water, bla ginahugasan nilang mga tubo da. Si Res Marfil Espanyola, good evening, Sumbrayan. Morden watching from Barangay Inapoy, Kabankalan. Bon Ignacio, good evening, Sumbray. Ari ko, aga-monitor. Ibon Ignacio sa La Carlota. Angela Acostoy Kapalihan, good evening. Negrense, konting TS matatapos din pinagagawa ng puon bukang bibig, kill. Pagdating ng tamang araw, mas matinding paghihirap maranasan niya sa daming buhay na matay. Justice served for those AJ case victims and their families. Riaglo Ornaldi Mijay, naga-monitor sa Hong Kong. Corazon Villases Gayo Araman sa Binalbagan, thank you, Gid. Ede Adorio Handumanando, kape ko nung nga native ko nung kwan. Ang tubig. Ambal ni Gary, Amirila, ang iltiyo, basi lawlaw man. Dumamo. Ivyang Aligen, nagamonitor man sumag
prime water, wala tubig di sa sumag. Bukod damo, naging sang report na ba? I-project ko na yung abibuas. Bibing Dagia Bautista, good PM, Bryan Monitor, Barangay 39, Lizares Avenue. Dagang salamat. Alex Montesa, gasirit ang signal mo, Sir Bra, sa kwanto sa cellphone to kaina. Thank you, good sir. Brit Hart, Toronto, Tonato, Intramuros, Manila, naga-monitor. Gilbert Luce, good evening, Sir Bryan Monitor, gid kami bago siri shout out lang sa family Luce and Sales, Luzada, God bless Aksyon Bryan, keep always sa job. Salamat. Merly Gonzaga, Araman, stay safe and God bless also. Jane Oisicero, thank you gid sa pag-monitor. Alex Montesa, Sir Bry, base naubos ang tubig sang prime water tungod sang asod-asod nga sunog nga nagluntad sang nagligad. Si Mana, ti daw kalog lang man to gani mga tao nagkuha tubig para ipatay sa sunog. Ti pati 5K na sunog man to, Sir Bry. Ati wag ko kubalo na. Mikaela Aguilara, nagamonitor sa Jeddah. Thank you, Gid. Way pa to masunog ang 5K, Sir Alex, kay ti imbis na hatag to tapos ng sunog eh. Eddie Jones Kalinaw, naga-monitor man, enjoy sa pag-monitor subong upod sa kay Madam Evelyn Kalinaw and family. Thank you and God bless. God is good all the time. Lalaine David Gilaran, ba ang pariente sang kwan ho, naga-monitor. Aksyon Bray, wala kami di tubi, 4 na kabulan. Ay na, anong sitwasyon ni sang prime water man? Ubi-Juan Kamute, Aksyon Bray, naga-monitor sa Barangay Pahanukoy. Salamat gid, no? Sa may punta Balasda, kag sama sinadyahon, salamat gid sa very warm welcome sa nagligad nga Domingo, ay Sabado, sa aton nga kwan. Damo sa aton nga pagpadulong dira, no? Hani man. Oh, hi. Okay, sige. Relax ko for a while. Balikan ta kamo dugay, ha? Oo, kinanglan ka magpahuway-huway ang aton nga puwak man. Di ka mo mag-idog da ha, dala lang kamo, wag aalis lang kay para makompletong gabi ita. Ay si nagkahingagaw pa anay dalagid si Krisha Blas naga-monitor man. Madam Krisha, salamat gid sa pag-monitor sa aton nga pagpangalagad. Sige, dala kamo ha, paki-share sa aton program. 8:34. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo.
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsang anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Mga pamati sa Aksyon radyo, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton nga pagpangalagad Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:42. Aksyon firing line. Gina-endorso, ginaton sa inyo mga ka-aksyon ang Family Arbolida sa Banago naga-monitor man. Salamat. Nga pamangkos la parte dulunggan tobla tidway pagin update no. Ang dulunggan tobla nga gin hatag sang sa pulis nga birthday cake niya. May upod nga duha ka dulunggan sang tawo. Yung interview to last Saturday night kay Madam Lieutenant Abigail Lieutenant Liberty Jape, spokesperson sa BCPO, ipaidalom pa to sa examination ang dulunggan. Action firing line. Kon kay Sin-o ato, no? May nagambal ganing atong sa Victorias to blang ang dulunggan niya to nadula sang nagligad to dugay na to katama. Pasensya Action hands ha. Gatim mo kada gani. Sorry. Di may dulunggan to pinangkihad to sa Victorias to. Tiway kita makita ang dulonggan niya, tingin na dudahan to nila. Lingkod, do kadugay naman to, do lapit naman to, duwak bulan, tiba si panos na to. Action firing line. Oo, Dris Bacolod so far, do ay pagin man may nagpa-record, nga dulonggan niya nagdula, ano?
do kompleto pa man dalunggan din sa mga taga Bacolod so far. Why man sang may nagreklamo sa mga tagiya kapatay sa mga funeral homes? Parlor abi. Nga why nang dulunggan sang patay nila do aram lang ko no? Aksyon firing line. We don't know kano ng panibagong investigation but so far why pa. No? Hulat-hulat pagid mga kaaksyon. Ang development sa kaso yan ni Mr. Martin Cue, ang provincial consultant on hospital operation nga ginpatay dito sa iya mismo duta sa syudad sa San Carlos, sa iya sining syudad. Si Presidente Rodrigo Duterte naghatag na sang direktiba sa National Bureau of Investigation nga imbestigahan ining nasambit nga kaso. Aksyon firing line. Nakalambot dito sa iya sining at talatapan. Siyempre dako nga personalidad nagdangat sa iya opisina, tiyan mo na nagmando siya nga aktuhan gid sang NBI ang ini nga kaso mga kaaksyon. Aksyon firing line. Sige, last 8:47 na sa aton sini nga pagpangalagad gina-endorso ko man sa inyo mga kaaksyon ang Balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan.
Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan. Pagpangalaga, ginendorso naton sa inyong Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C na pamatuda na sa mga eksperto nga may natural ini nga antihistamine properties. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 9, mga kaksyon. Sige. This time check is brought to you by Ace. May kabilang kay Madam Teresita Lavadia. Mamang imo nga reklamo, gro nami gini palabot di sa aton sa Aksyon Radio, no? Oo, hindi ko ni mabasa gid mga allegations mo, ma'am. Batok dira sa inyo sini nga sitwasyon sa barangay Tangob nga mga problema dira, no? Namit tari kon makaistoryahan na gid sa mga taga Aksyon Radio. Si Olivia Hulagting araman naga-monitor, salamat gid.
Upod sa bagas nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager sununa magbanwa sa technical side via Aksyon Henry Pulgar, Aksyon El Rey Dotilio sa aton sining IT expert tonight. Salamat man Aksyon Dale Salazar ang aton man partner diri sa News Center. Standby sa Aksyon Night Patrol, Aksyon Eric Magbanwa karon dugay. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati tabwas sa hotline aga pa. Las 8 hasta las 9:30. Kag sa Aksyon firing line buwas sa gabi mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.